Maayong adlaw, syudad sang Iloilo. Kahapon ginhiwat ang Iloilo Bike Capital Campaign Ride sa pagsuporta sa Grand Fondo New York, Philippines o kon GFNY nga ginhiwat sa Iloilo Business Park. Ang nasambit nga aktibidad ang ginpasakupan sa masobra sa 300 ka mga international elite racers gikan sa nagkalain-lain nga lugar. Kasubong man kadungan sa mga event, aktibo man nga nagpakigbahin ang mga Ilonggo biker enthusiasts sa fun ride nga ginpatigayon bilang ikaduha nga bahin sang ila programa. Ang tinutuyo sang sini nga bike campaign ride amo ang pagpasanyog sang atong turismo kag ang pag-angkon sang titulo bilang Bike Capital sang Pilipinas. Para sa iban pa nga impormasyon kag mga live updates, kindly follow the official accounts of our beloved Mayor Jerry P. Treñas sa iya nga Facebook, Instagram and YouTube accounts at Jerry Treñas Official. Ini si Dane Magno Raffles para sa Level Up Patrol. Uswag Iloilo. Level Up Iloilo.